Development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, Miyerkules pa lang daw gasako gid ka nagpangilay nagsaylo na ta sa aton sining power ba perti kay nag-brand out kami diri sa area sang Burgos, wala gid lamang madugay no. Balik na ta sa aton sining power sang Central Negros Electric Cooperative no. Sa NECO, mga kaaksyon. Sige, mag-ainop na lang kita mga kaaksyon sa karon nga adlaw, tubdob kita sa Tagna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalunta karon dugay-dugaya. Ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Happy birthday gali karon nga adlaw ho kay Regina Sigumpan nga nagasaulog sang ika-32 nga kadlawan sa sining adlaw no. Happy birthday kay Regina Sigumpan, halina sa kay paring Imela kag mama mo may lang pagsaulog sang imo sining kadlawan kag kamayunta nga mangin malipayon ikaw sa adlaw sang imo sining kadlawan, mga kaaksyon namon sa kanginan. Happy birthday Miss Regina Sigumpan sa ika-32 years nga pagsugalaw sang iya sining birthday. Ay birthday Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kabanwanan kag kasudaran kag kalakipman sa Oriental side nga nagpamati aga pa kay na may inkwentrohanay naman nga nagluntad sa Barangay Trinidad, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Mga kaaksyon, initially ang report sang Philippine Army kay sige pang hot pursuit operation. Mga kaaksyon, as of this broadcast time, isa ang patay sa part sang NPA kag may mga recovery nga mga dokumento kag armas lutang sa sining grupo sang NPA nga naengkwentro sang 62nd Infantry Battalion
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo. Isa pa, way lang dugay ho. Isa ka fire call ang nabaton sang Bureau of Fire Protection pero fire out na. Way na sang dapat nga kabalakan ang mga kaaksyon naton dira sa Lupisay na Galo Street, Barangay 27 kay tina-control na gilayon ang kalayo nga nagtuhaw sa isa ka kisameo sang RG Cara Motor Sales dira sa Lupisay na Galo. Mga kaaksyon lapit-lapit lang di sa atondri sa studio sang aksyon no Radyo Bacolod. Fire out na, fire under control na according sa Bureau of Fire Protection. Mga kaaksyon, no? Kag tinagapangamusta kita sa mga kaaksyon ta sa bahin sang probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Klanin Antique, kag tubtob malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sige, 109 days before paman na mag-Christmas Day, kag 116 days before paman mag-year 2023, mga kaaksyon, no? 116 na lang kadlaw antes paman magtakop ang 2022 kag welcome 2023. Ay kanami, no? Sige, sa kinahanglan ako ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, standby na sa atong sining mga balitaan sa sining adlaw, mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Igabalita ni Aksyon Art Tayhupon ini may kangtanan sa full-blown administrative trial pati gayunon sang Provincial Legal Office batok sa 5 ka mga empleyado sang OPA. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar, mga barangay nga daw ginainto lamang sa road clearing operations suno sa DILG Bacolod. Ay, pwerte, no? Do pabaya man lang mga barangay nga natong dana kung sa bagay ginhatag na sila ang poder pagkatapos nga gin-implement ang barangay road clearing. Ang mga barangay sige man sa gyapon na pawala lang mga kaaksyon namon sa kanginan kay dapat ang dukdukon nato ng mga barangay officials ni kay kung nasakupan nilang area kag ginapabayaan lang kag gina-neglect nilang kaamong mando. Dapat nga manabat gid ini sila mga kaaksyon. Sa balita naman kay aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, suspect nga naglutang sa baker nga sa bakery or sang isa ka trabante sa bakery nga napatay sa tungbulan sang Hulyo sa Barangay Banago. Arestado sang kapulisano, pamilya sang napatay nagpasalamat sa kapulisan. Sa balita naman kay aksyon John Diaz Nukpo, isa ka rebelde patay sa engkwentro nga nagluntad sa syudad sang Gihulngan kaina sang aga. Kag Joint Anti-Robbery and Cybercrime Council ginlansar agod nga magatap na ang kaso nga pagpangawat sa probinsya.
Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, karon dugay-dugay, BGMP Regional Office, nagahiwat sang ilay ka 31 anyos nga anibersaryo, week-long celebration, ginapatigayon. Sa balita naman sa out of town, patong-patong kaso ho ang igapasaka sang kapulisan sa syudad sang Sagay karon nga adlaw batok sa nakapalagyong suspek nga nakuhaan sang shabu kag armas lutang. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, sunod-sunod nga operasyon pagdakop sa nakabayular sang Presidential Decree 1602 ginapatigayon sa San Carlos, Calatrava and Tubuso nga mga otoridad. Sa balita naman kay Aksyon VJ Apasible sa Banwasang Pontevedra, 3 ka mga persona arestado ho sa Banwasang Pontevedra bangod sa illegal nga pagpanahor. Sa balita naman nasyonal, mga kaaksyon, Department of Agriculture liwat nga ginhingyo kay Presidente Marcos nga mabalik sa ahinsya ang Philippine Crop Insurance Corporation. Kagbag-o nga orchid sa Singapore ginpangalanan sa mag-asawa nga Presidente Marcos kag First Lady Liza. Kag 400 billion pesos nga balor sang investment nakuha ni BBM Jr., PBBM or Presidente Marcos Jr. sa pagbisita sa Indonesia. Kada grupo nagpaandam sang 3-4 ka pesos kada kilo sang sakaho sa presyo sang bugas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos mo like kag share ang mensahe mo, basta jutay lang para matatapan tanan mga kaaksyon nga mga ginpadala ninyo nga mensahe. Sige, ayos. So, sige, samtang pamati kamo sa sining udto, kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Karon lang dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyuntang nagpamati sa sining udto. May lang pag-monitor sa kay Rick Flores Baryoga, Alex Montesa, sa kay Gian Resicio, and sa mga kaksyunta kay AGGM, no? Jonathan Rinaxe, Inday Blasa, Gerald Hermino, Jamaica Hara, Fernie Española, Ray Flores Baryoga, Jen Winslet, no? Kay Jen Winslet, kay Jomar Aris San Nicolas, and Liberty Benitin Obaldo, Diesel Hipana Opingo, Juancho Albior, no? Jamila Chavez Alonto, no? Jerilyn Oximar Postrano, Teresa Linaha Kayaw, no? Teresa Linaha Kayaw, sa kay Donald Cabasag, Alex Montesara naman. Si Rochelle Evangelista, no? May lang pagpamati. Likewise kay Lian Claridad, may lang pag-monitor sa kay dali lang kay mangita tadi na isang wayta pa mabasa ho
Kay basibla magsunggo daw. Jams Mered, no? Salamat gid Jams Mered. Diding alohamento kag kay Allen Mar Lincoln, no? May lang nga pamati Ellen Panon si Ponce, may lang nga monitor. And si Ray Flores Mariugag monitor sa Barangay Estefania, no? Ayos. Okay. Sige, thank you gid Alex Montesa. Barker gali kay hindi Baker. Sipyat lang, no? Ang type sa headlines, no? Ayos, thank you gid. Salamat gid Alex Montesa. Dira sa Purok Langisto na tabo mo sa computer shop bala. Thank you gid. May lang pagpamati kay MGS Candido Heldore, no? Okay, daligid lang. Si Selbikbik, may lang pagpamati si Selbikbik. Kag kay Barangay Captain Mr. Remy Haleya, no? Kay Remy Haleya, kay punong barangay. Upod sa mga kagawad, kay Rogeline Borlado, may lang pagpamati, no? Jonathan Renaxe, kag sa pamilya Scanner kuno sa Purok Durar og Barangay Mailom, Bago City. Thank you gid Jonathan Renaxe. And si Selbikbik ni daw kadamo sang ginatamyaw yan ni man Jimilio kag Morina Tokilio sang Lunoy Binubuhan. Donald Kabasag kay Mrs. niya Leia. Thank you gid, no? Salamat gid. Marialyn Bilar Hakolbi Lumbo, may lang pagpamati Marialyn Bilar Hakolbi Lumbo, no? Sa Sitio Bandirahan bla Barangay Trinidad Giholngan City Negros Oriental. Dagang salamat, madam. Thank you, gid. Sa kay Marialyn Bilar Hakolbi Lombo, no? And sa kay Teresa Linaha Kayaw, salamat, gid, no? Thank you, So, si Mendoza from Ibi Magalona, Barangay Mantangan. Salamat, gid. Good morning lang dira sa inyo sa Barangay Mantangan, Ibi Magalona. From Susi Mendoza, no? Elvira Hilogo, Merlin de la Serna, sa Lopisaina, Morsia. Gamonitor si Merlin de la Serna. Leading alohmento, salamat gida. Ayos, sa kay Milvin Finyafil, and din pa ni. Buyong gini si Alex mo. Ayos si Rex Roger, Maria Elisa Gawan, thank you gid. Pamati sa Kinutkot Resort dining Kinutkot Resort, Madam Maria Elisa Gawan, no? Helen Bandihas, salamat gid. Helen Bandihas, Inday Plaza. Thank you gid, no? Sige, dali lang mga kaksyon ang iban sa pakarunan talang ni basahon, no? Dali gid lang ha kay mahatag ta pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay.
Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na daso, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Malam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:08 ng aton oras, no? Kay Coach Montoyo dira sa YMCA. Salamat gid sir, no? And mayong pagpamati lang Coach Montoyo, no? Kag kay Kapitan dali lang, no? Kay gina-check ko di ang number, no? Dali gilang Aksyon Alvin Graba, may lang pag pamati dira sa ato sining mga kaaksyon kay Toto Kinkin man, may lang pag monitor Toto Ken, no? Bo Kinkin. Sige, salamat gid kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Nga nag-monitor kay Cap Adrian Gregory, no? May lang pag monitor. Ayos, sige, dali gilang mga kaksyon, standby sa mga kaksyon ta, ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix. Tandaan tagid ang ngalan or ining ginatawag nga LF Coffee Mix. Amo ni siyang pinakauna. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong Patrol anay kita, no? Para sigurado bala Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa sining BJMP Regional Office nagahiwat sang ila ika-31 anyos nga anibersaryo, week-long celebration or simana nagapadayon nga kay Watan, no? Isagid ka simana siguro ni or more or less, no? Nga kay Watan. Anong mga signifikante nga mga buluhaton sa sining adlaw? Ari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pila ka mga activity ag nakahanay karon no in line sa isa ka semana nga aktibidad sa para sa BJMP para sa ila sining 31st
wedding anniversary sa diin sunod diri kay Chief ako na Superintendent Jairus Anthony Dohelio ang sang BJMP Regional Office sa tema nga matatag nga pamahala ng piitan kasangga tungo sa mas ligtas nga lipunan. Din sining celebration action na Rex ginalauman man ang pag-abot diri this coming Friday ni BJMP Chief General Arlan Iral this coming Friday para sa ila sining culmination activity. And sa diin dugang pagida diri ni Dohelio Action na Rex ang mga ganap o kung nga ganap ang mga activities nila over the week Action na Rex kangay natubok kagi naman ang coastal clean up. Nagpatigayon man sila sa coastal clean up sa mga coastal area Action na Rex the same day sa BJNP sa dito lang ugaling this time sa Iloilo pero may plano man sila Action Rex nga magpatigayon pagid sang another activity. May planting activity na dis lang ginpatigayon diri sa ato nambot dito may area sa Yes, Action na Rex. Actually, diri man may ginpatigayon sila nga tree planting sa area sang bago Action na Rex. Ining grupo pero may iban pagid nga mga activity kay ini bahis sa pahayag ni Superintendent Jairus Anthony Dohelio ang tagsa ka mga jail facilities within man diri sa Negros kag Bacolod manduan ni Tangere nga magpatigayon sa ila sining mga activities man within sa ila tagsa ka mga area of responsibility in isa diri Action Rex ang paghatag sa mga medical mission aside sining coastal clean up may kagina Action Rex may rest of laying bala paghalad sa bulak miyembro sa BJNP nga nagkakalamatay in times sa pandemya bala Action Rex if you may remember atong former nga spokesperson sino ganito? Assistant Regional Kanto bala ang spokesperson nagliga to napatay man sa kuan bala sa pandemya nalipat ko sa pangalan sa tuyang ni kuan pero amo tong ginhalaran nila sang Bulakman tagang iban pa nga mga nagkalamatay nga mga miyembro sa BJMP Action na Rex. Highlights nila nga kay Watan angot sa sining long week celebration nila. Tama gan Action na Rex. Anong pinaka-significante nila nga kay Watan? Yes, Action Rex ang significante diriya amo ang paghatag sang awards sang mga para sa mga deserving jail guards kaga jail personnel sa ila sining obra for the whole year. Actually present Manila diri this coming Friday Action Rex ang the whole year round nilang activity especially for the year 2021 and 2022 kagamuni ang ipresentar nila mismo sa pag-abot man this coming Friday kay General Alan Iral kagamuni pinaka-highlights kay ginalauman gid nila ang pag-abot diri Action Rex sa diin magluwas diri ang paghatag sa mga awards of course isa diri ang mensahe nga ginahulat man nila Action Rex posible paghatag man sini Iral sa ila sini nga selebrasyon. Ari Action Rex ang pahayag ni Superintendent Jairus Anthony Dohelio. Ang aton Regional Jail Bureau nagasaulog sa ika-31st founding anniversary ka 31 anyos nga pag-insister sa Bureau of Jail Management and Technology kag subong nga tuig may ara kita nga tema nga matatag na pamamahala ng pihitan kasangga tungo sa ligtas na lipunan. Subong aga nagpatigayon kita sang misa breathtaking bilang pasidungog sa aton nga mga kaupdanan sa serbisyo nga nagtaliwan tungod sining ginagyan naton nga pandemya bilang pagkilala sa ilang sakripisyo during the times nga kita ara sa idalom sang
national health emergency. How about diri sa Negros and Bacolod, may mga activity man in line sa sininga celebration to? Yes, gina-encourage man nato, no? Gina-encourage nato ng mga jail units na mag-initiate sa mga activities angot sining aton nga celebration sa 31st nga anniversary. Mainly ang aton nga activities, this is for the regional office kag sa mga notable nga accomplishments kag pagpasidungog man sa mga performing jail officers naton sa bilog nga Western Visayas. And that will happen on Friday. Yes, yes. Any mandate ni Regional Director para sa aton sining jail units, especially sa mga jail wardens? So, ang iya lang gid, no, nga paano nindong permis sa aton nga mga jail wardens na ipasiguro gid permi ang seguridad sa aton mga jail facilities kag i-improve ang mga provisions, especially basic needs ang aton mga PDL, especially sa messing, which has been the controversy weeks ago. Aksyon na Rex ang kabayan kita mga sang payag diri ni Superintendent Dohelio. Balita gikan sa patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka daw sa inyong Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon na John Diaz standby sa Nokpo. Life Extension Super Fiber may connection sa maigko nga kolon manubo nga immunity. Rason madam. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio. Negros Occidental Provincial Police Office anay kita ini may kang tanan sa isa ka rebeldeho patay sa enkwentro nga nagluntad sa syudad sang Gihulngan kay nasang aga plus ining Joint Anti-Robbery and Cybercrime Council ginlansar ini agud nga matapna ang kaso sang pagpangawat sa probinsya. Yari ang countdown sang balita upod na kay Aksyon John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon Rex sa 7:30 ang tating na gidamang sang aga sang nagluntad ang isa ka enkwentro mismo sa area sang sitio Manlibod, Barangay Trinidad, sa syudad sang Gihulngan. Aksyon Rex, probinsya naman sang Negros Oriental. Ini sa tunga sang ginaaligaran miyembro sang Communist New People's Army kay dalom sa Central Negros Front 1 kung CN1 kag kuha na kayong kwento nila ang tropa sang 62nd Infantry Unifier Battalion nga nabase naman dito sa may Barangay Libas sa may banwa sa Isabela. Action Rex sunod rin kay Brigadier General Inocencio Pasaporte ang siya ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade nagapatigayon sa Mobile Community Sustainment Support Program o kung MCSSP ang 62nd IB sa nabukid na porsyon
investigasyon sa Barangay Trinidad sa Sudad San Gilngan. Ini matapos nagpabalo ang isa ka concerned citizen o kung residente sa lugar nga may nakitaan Action Rex nga presensya pala sa mga CNTs o kung magiging nila Communist NPA Terrorist Group. Kagin aligaruman nga hindi sila nagkapatigayon darasang pagpangilkil o kung mga extortion activities sa mga residente sa lugar. Isang pagparigan din sa operasyon sa mga militar, dito Action Rex sila nagtuan mismo ining ginaburbanta walo tuptod na pulo ka mga NPA nga radra sa lugar Action Rex. Aligasyon din ni pasaporte una nga nagtarapok ining grupo sa NPA batok sa mga armado o kung sa militar. And ito bangod sa nagluntag na pagbinuhan sa grupo naglawag sa nakapinapulo ka minuto or 5 to 10 minutes Action Rex. Patay din isa ka NPA wala pa na pasaporte kung babayi ini kung lalaki Action kaya so diri sa ila subject pa for identification. May nakumpiskar man nga isa ka 5 nga pistola nga may seal number M08113971 isa ka gata lahat ng magazine sa Action Rex 45 pistola nga may unod sa mga live rounds sa mga bala, may mga wala na grupok nga bala sa kalibre 38 revolver, may isa ka binocular, may mga war materials kag sunod diri kay pasaporte, may pila pa ka mga subversive documents nga na-recover Action Rex dito sa may encounter site. Wala naman sang nasamaran o kung napatay sa bahin sang mga militar sa nagkapatigayon diri ko nagluntad diri nga enkwentro. So diri kay sa pasaporte ini naka-enkwentro sa 2nd IV dira sa may Barangay Trinidad ilagin aligar nga mamani ang naka-enkwentro sa 62nd IV dinalikdan nga Agosto 16 kag 17 kung madumduman mo sa enkwentro man nga nagluntad dira sa sitio Cambayran, Barangay Trinidad, Sudad man sang Gilngan. Yaring konfirmasyon ni Brigadier General Inocencio Pasaporte may angot sa enkwentro nga nagluntad dira sa Gilngan. Official report, pero may natapos din na about 7:30. Elephant Scout Group, anak to na kami 62nd ID. So, wala naman siya nasamaran. Accordingly, may isa sila nakapatayin. May napatayin. May mga na-recover pa. Initial na ulat lang official report para balga pa ako. Inaulat lang. So, ginala naman po siyang unit mo itong area to. Alam pala ko nga kung isa mo signal to medyo anong signal no? Naila ang signal sa area. Sir, ang ining isa nga napatay ng NPA, may body gid nga na-recover or based lang dito sa flood state? May body na na-recover. Na-estimate na between 8 to 10. 8 to 10. May malang 10. Actually, si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. So bago lang napagawa sila sa report na mo sila, angot sa encounter, wala pa gid sang identity ining persona o kung ginakabig rebelde na napatay sila nagluntad nga enkwentro. Sa iban pa nga balita Action Rex sa Nokpo naman niya, kabalo ka isa subong ka concern sang Nokpo ining nagasaka kaso sang kinamatay robbery hold up Action Rex diri sa probinsya sa Negros Occidental. And bangod sila diri ining Nokpo naglansar sila sa isa ka joint council. Ang tinutuyo sa diri agud nga madasig pagid ba nga masolbar ang mga kaso sang pag-hold up, robbery o kung kinamatay kagiban pa nga mga related incidents diri sa Negros Occidental kag mga krimen. So mo sinila ang rason Action Rex nga suno kay Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sang Nokpo nga ila subong ginansar ining Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Council o kung JABRAC. Ang JABRAC amoy sa ang ginabugusan sa mga financial institutions, mga bankers o kung nabitag dumalahan sa mga bangko, mga tagiya sa mga delivery van, kag amo man ang mga pawn shop o kung na mga pera padala da Action Rex nga konsiderin sunod diri kay katalogo sa 43 ka man na record nga robbery cases sa probinsya sining nga tuig 2022 makadabanan sa diri mga biktima amo ni nga mga talatapan o kung nga mga kumbuyahan kamba diri ni katalogo gintik po ni sila agud nga mas mangin mahapos para sa kapulisan ang pagpadigayon sa investigasyon kag ang crime solution nga mga preventive nga measures Action Rex ang diri ni katalogo mangod ara na din sila sa joint council. Ang ila coordination mas mahapos na lang. Hapos ang pag-coordinate sa ila, hapos ang pag-tap sa ila sa tion na kinanglanon sang bulig o kon ebidensya nga dikto lamang sa ila makuha Action Rex. So labos sila ang badunit katalogo kalabanan niya dahil subong mga delivery van ang ginapang biktima sa mga kawatan. So, damo naman sa nagkradakpan pero hindi pa nga mananing sang Nokpo para hindi na maglala
kag maibaluan man sa publiko nga nagahimo sang tikang ang kapulisan para masulbar ang kaso sang kinamatay. And wala labot sila action direct sa mga private institutions, kalakip man diri sa Joint Council ang National Bureau of Investigation, ang Regional Anti-Crime, Cybercrime Operatives, kag of course araman ng Philippine Army. And kadungan sini, ginapabakod man sa Nokpo Subong ang ilang integrated deployment plan kag ang ilang mga operations patok sa mga illegal nga may lokoton. Kaya nagapati diri sa katalogo, kadungan sila mga krimen nga nagkakatabo, of course, sa mga suspect na ginalantaw nila, involvado man sa ibang mga kaso, kanina sa illegal nga droga o kung illegal nga pagpanahor action rex. Sa 43 ka mga cases ng robbery diri sa Negros, may 13 na lang ang nabilin nga under investigation. The rest action rex ang 30 na file ng kaso, ang iba nagkradakpan na, may aragin ko na pang survey ng mga warrant of arrest action rex, pero tiyambal din nila, wala sila nagauntat ng ilang operation para madakpan ng mga suspetsado sa likod sa pagpang-hold up, pagpangawat, kag iban pang krimen sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya kung ang Nokpo mag-explain action rex, ginalantaw din nila ang rason sa pagsaka sa robbery cases, tungod nga from June to August, dudigtugid ang peak na batagan, ining tuman niya kapigadohon diri sa Negros Occidental, binasa nagsira ang galing, kamba doon yung katalogo. June, July kag August, no? Yes, July kag August, pero tigid action rex, North kag South, gabi na Ilohanay lang ang mga robbery cases, hold up, and even recently, may aras ang hold up dito sa, or rather may mga robbery cases dito sa may Kawayan nga area, pero nadakpan tiya sang Kawayan PNP, ang mga baga din katalogo, ang bangod sini, kay wala trabaho ang publiko, ting iban nag-resort sa paghimo sang krimen, pagpangawat, kag iban pa. Pero ang bado rin nila, ma-eradicate man lang ining, ilabi na kung may mga trabaho, taning publiko, ang kadamaan gid, kagabalo sila sa nga makapangita, pagid sa iban, nga palangitan-an o kung palangaboyan action rex. Yan si Police Lieutenant Jody sa katalogo, may angot sini. In which ang nag-enjoy dira ang mga financial institution, bankers, owners of the delivery van and pawn shops around Negros Occidental. Actually, it was participated also by the NBI and the Regional Anti-Cybercrime Unit of PRO6. Muna nga ton nga take to the initiatives on the case separately on crimes against property or robbery, because the victimizing most likely na as you know, naobserbahan ninyo ang mostly na biktima mo nga ton yung mga delivery vans nga naga-deliver kag nagakuha sa ilang mga collections so sa ginabayad sa ila. So mo nga ton nga initiative there is not only by the initiative of the Nokpo, any part of this is regional also in level. So sa provincial level amo nga ton nga counter dira para at least to address the issue. And then the Negros Occidental Police Provincial Office through the IPDP, the Integrated Deployment Plan of Baby Police Officers, we are posting our police officers on strategic area, especially on Actually, si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa Nokpo. Pero timan, kaya na ba dyan wala labot na sa mga robbery cases ay ginapantayan nila. Ang illegal nga panahon, Action Rex, gina-update na pa kay sa kanduni sa amin na dakpan to ko ng operator bla sa STL. Kaya mo rin gina-update niya na subong ang kitali sinitiri kay makumasita lang kadlaw gapon 133 gig ang ilan na dakpan nga nagapanahor Action Rex atong it ang STL ibang pagin nga sa isang panahor gitang sikop nila galit kay pwerte man ang ilan na baton subong nga mga reklamo gikan sa publiko delegasyon ka publiko ang STL ka mga tong et ginapang dako pamadlag ko kuno do hindi gid magkaladakpan pero tigin update na nato na ang bayan naman sa Negros Occidental Police Provincial Office. Balik tagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na Aksyon na Dale Salazar. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Atuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, no? Sa iluan tanang BCGC, ini may kang tanan sa mga barangay ho, daw ginainto lamang sa road clearing operation suno sa DILG Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madayag nga daw ginainto na gid lamang ang mga kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod sa pagpatuman man sang road clearing operation bangod according kay Mamadayag nahawanan sadto pero liwat naman nga nagbalik ining mga obstruction sa mga dalanon. Sunod diri sa DILG official, dapat mahawanan ang mga obstruction kag nagasulit-sulit ang trabaho sa Barangay Action Rex bangod nga wala sang strict implementation sining road clearing operation. Kung madumduman mo, antes pa nga nagbiya sa posisyon si Anay DILG Secretary Eduardo Anyo, may ara pa siya sang memorandum nga ginapapadaog ang sining continuation sang sining programa Action Rex. Sunod diri kay Madayag, dapat mabinantayon ang barangay kag dapat mayara sang political will Action Rex nga suno siya regarding sa stricto nga pagpatuman sining road clearing operation. Nagapangabanan si Madayag dati according siya hindi man niya trabaho ka DILG, hindi rin trabaho sang syudad, hindi rin trabaho sang mga kabarangayan. Rason nga dapat sa kinahanglan ang kooperasyon sang tanan nga mga involvado nga mga ahensya sang gobyerno. Kung badong naman Action Rex recently nagpalayag diri si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga may ara niya sa enforcement team ang syudad para sa liwat kay pagstrikto nga pagpatuman sang road clearing operations. Kada hapon dira sa may downtown area makita andira nato na ang salakyan Action Rex nga mayara sang tatak sa City Legal Enforcement Unit nga mo ni ang ilas niya ginabantayan nga hindi bala mag-obstruct sa dalanon ini mga sidewalk vendors nato nga nag-apekto man sa lakat sang trapiko dira sa downtown area. Pamatay nato na si Ma'am Maria Joy Marides Madayag ang pamuno sang DILG Bacolod.
Actually, amo pa na tani, ang hinuga roll out namon, wala pa na namon, ano kita ang puno, ang diferensya sina sa previous na mga shows. Actually, ko naman lang na ay sustain lang, sustainability lang kita ang efforts natin sa version 1, kumbaga. Di pa dayon lang kita ang ang aton nga efforts, ang wala pa na clear ta na kita ni, kag i-sustain ang na-clear ta natin. Di sulit-sulit lang gid, kiti among gani, kiti sa barangay, bala lang tawon, tabala, ang mga na-clear ta, nagbalik naman. Daw gininto lang gani ang taga-barangay, kiti way, supposedly, ginabantayan nila. Kaysa naman ang very critical man ang political will dito sa barangay nga i-strict tuhon, strict implementation sang tanan nga agencies involved, hindi lang man ni DILG, hindi lang man ni barangay, hindi lang man syudad. Kita ni Buloligan, jadi kag ang vigilante ba lang isa kag isa ba lang. Text na batian na si Mama Maria Joy Marides Madayag ang pamulat sang DILG Bacolod. Samtang subong nga adlaw may nag-umpisa na ang duha ka action rex nga executive legislative agenda akon ela conference dira sa may Bacolod City Government Center sa pagpanguna man ni Bacolod Mayor Albi Benitez kaupod ang pila ka mga official kag department head action rex kabay ni sige hapon sang program sang DILG nga kada LGU dapat mag-submit sang ila sining ela action rex or mga programs wala nga ipatuman para sa year 2023 to 2025. Amo na siya ang termino nga pagpungko ni Bacolod Mayor Albi Benitez Action Rex kag bilang compliance nag-start na sa pag-sinapo lang ato sila mga city officials kaupod man si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Kung baga mga programs Action Rex na napatuman din sa mga syudad sa Bacolod nagalabay ni sa sangguniang panglungsod amo man dapat ang pangabay sa City Mayor's Office irekta sa munang panglungsod for approval and then for implementation. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Action Art tayo hupon standby anay sa Kapitolyo Provincial. Tirahon tana dugay-dugay. No? Car Aircon Cleaning. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod. Art tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa sining full-blown administrative trial pati gayunon sang Provincial Legal Office batok sa 5 ka mga empleyado sang OPA. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang balita ni Action Art tayhupon. Action Art. Action Rex 2 days ago na baton sa tatapan ni Attorney Alberto Nilias ang Provincial Legal Officer diri sa Negros Occidental. Ang komunikasyon sa itong 5 pa lang na taga Office of the Provincial Agriculture
nga madumduman ti may mga ginapangatubang ini nga administrative complaint matapos na involved sa itong pag-inom-inom sa Victorias. Now, bangod sila, apisar nga nga apat diri sa ila, ang ila sila nga ginprita o kung ginpili, amo ang pagpadala na lamang sa position paper. Pero ang head reaction Rex nagpili iya nga ini siya ang magapaidalom sa ginatawag na full-blown administrative investigation. So, sunod din kay Nilias, ang masunod nila na himuon, ang pag-schedule na lang kay actually all set naman talan, nagasubmit na naman ini sila sa ila sining mga documents, and sunod din kay Nilias, hindi nga ni man maglawig ini mo, ini nga proseso. Now, ging klaro man ni Nilias, kati of course, they have all the rights na mag-appeal sini kung ano man ang outcome sa palabuton dito sa CSC o Civil Service Commission sa bahin sa Region 6 o kung sa Iloilo. Pero sunod din kay Nilias, tingwa nila na matapos ini o kung magkompleto ang proseso in the soonest time possible. Yari action next ang parayag ni Attorney Nilias. Nakasubmit na sila sang ila, what do you call this, doc of answer based sa aton formal charge kag preventive suspension. Out of the 5, may 4 ang mga members sang ila division ang nag-elect for submission of position paper. However, there's one ang division head, he elected for full-blown administrative trial. So, bearing in mind nga ang regular course of action is to conduct a formal investigative trial para matagaan gid fair chance ang tanan. We have chosen to proceed with the formal administrative trial of all 5 OPA personnel. As of now, we are still setting a schedule and we will be issuing our order. It's just the same resolution for all 5 because it's just one. It contains the same set of facts and circumstances. So, lang na siya gyapon, joint resolution man na siya gyapon sa Ulihi. So, all 5 of them mahiring? All 5 mahiring. So, the 4, they can choose to participate or they can just, wait for the, resolution of the case considering it's just a few evidence. It's just a few only. Parayag din ni Attorney Nilias ang provincial legal officer. So in the coming days, sibaloon nato na kung ano ang mga outcomes ini in kaso na nga magkapatigayon na sila sa full-blown investigation o kung hearing. Ang aton balita gikan sa provincial capital, builog ginadulong sa inyo sang life extension super fiber. Agon makalikaw ka sa risgo nga makaangkon sa stomach ug colon cancer, gina-rekomendar ginaton life extension super fiber. Aksyon ay tayhupon ula sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hupon, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kay Father Vic Seva, no? May lang pagpamati Fads kay Father Vicente Seva, no? Nga nag-monitor sa sininga odto. Salamat gid Fads, Salamat gid Fads, no? Ayos sige, kay Sir Leo Talaban gali happy birthday kuno kay Nanay Hertrodes Toding Chano from Team Aparador. Grabe nga team ba? Team Amparador, no? Kag Team Marites o Barangay Manghanoy, La Castiliana. Ay, parte si Sir Leo Talaban, no? Mighty si Anay, kulang palang imo sining galawas ang vitamin C, kinanglan tala mag-mighty si kita, no?
alkaline base nga vitamin C ini tumaronta adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining nga immune system kagang bugos nga lawas kag bugos nga pamilya. Pwede gid para hindi madali madapuan sa kanuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan talang mag-mighty C kita, no? Protektahan ang ato sining nga lawas diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini mag-mighty C kita, no? Luwas sa mighty C ang pares siya sini, hindi nyo man pagkalipatan. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Soup. Aksyon San Bayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, may lang pamati sa kay Robbie L. Martinez, no? Robbie L. Martinez. Salamat gid Robbie. Thank you gid And Dino Alik, salamat gid. Ino EOR, no? Rowan iguro. Malang pamati, tamiyaw ko lang si Barak Moscoso kag si Junjun Moscoso sang Barangay Candumarao, Hinigaran, no? Thank you gid Johnny Rowa, no? Humalumina, salamat gid at iya Kim Eriman sa kay Nelia Oliveros, no? Dara sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota, no? Nelia Oliveros. Andro Manggilan Villarosa, salamat gid. Thank you gid sa panyaga, Andro. Bornok Sevilla, salamat gid. Mayungod to lang kay Kiwi Ares, kay Bernie, kay Toktok, kag kay Bumok. Bumok ni siya or Bornok. Bornok ni Guro nga nagapahuwayway sa idalom sang paho. Ay, perti Bornok Sevilla. Angela Liarte gayon dato. Salamat gid. Jorini Pomosino, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag sa iya sining anak si Roslyn Bison kag sa iya pamilya sa Calatrava. Olpenda family sa Canturay si Palay, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda ang pagpanamiyaw nagikan, no? Aileen Bilar, salamat gid. Dira sa Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Budlasan, Gihulngan City, Negros Oriental, no? Salamat gid Aileen Bilar.
Rose Guevara, salamat gid. Bibi Gregorio Yolo, Billy Albay, Cathy Ver, MGS Candido Hildore, Veronica Santillan Manukan, Maria Elisa Gawan, sa Rex ang Kinutkot Resort Ari sa Purok Aurelio, Barangay Dulao, Bago City. Gali ka. Sige. Thank you gid Maria Elisa Gawan, no? Mario Bacauco Irad from La Carlota, salamat gid Mario. And Rimar Biranyo Lingoste, no? Thank you gid. Ayos. Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon si Anabel Garcia, salamat gid Anabel Garcia, no? Rolin John, thank you so much Sir Rolin John. Way gid tada ara. Thank you Rolin. Thank you gid Rolin John, no? Ara na. Rino J. Locinario, no? Taga Guam si Rino G. Locinario. Salamat gid Rino J. Locinario, no? Thank you gid. Siling ni Ruby L. Martinez. Good noon Action Rex Canton. Ayo, dumakayo. Ako sang kanton mo Ayo, sige, daligid lang mga kaksyon. Standbyan ay matagtapi lang ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikanta kamo mga kaksyon namon sa kanginan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang siyempre pigado tas kay ano ko sila
Kundi surbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak.
Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa dos ang aton oras. Launa dos na mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? May lang pagpamati sa kay sa aton sining mga kaaksyon kaya na sinuro na may lang pamati. Ayos, sige, kantuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, no? Ini may kangtanan sa sining suspect bilang naglutang sa barker nga napatay sa tungbulan sang Hulyo sa Barangay Banago, arestado sang kapulisan, pamilya sang napatay nagpasalamat sa kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric. Isang sulod. Din siya maagi. Way naguruunod ang baterya, no? Ay, perte. Sige, dali lang kay masaylutan na sa piyak nga komunikasyon, Kaya wala sa guru gasulod Aksyon Nelmar. Way sa radyo, no? Din siya, basi way ito sa monitor. Basi mo na wili-wili sa tugon-tugon siya ay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 4 ang aton oras. Diri sa aton siling pangalagad, siling ni Father Siba, nagpawala siya. Gani man. Buta nung tabo siya. Daway sa kasulod. Aran sa Aksyon Eric? Baw, sa ganang signal mo gali? Ano? Ara na? Ara na. Ara ng ano? Ara ng tunay. Ang ano? Ayo di purma. Ang ano siling ni Father Siba? Kaya di ka batis Father Vic Siba? Ara na ang gason. Okay. Ang gason.
Ayo. Tapos na ang isa mong Oo. di ang dason sa dason naman. Sa rason naman. Dason semana. Di mga biyernes guro ah. Ano pa sa mga adlaw, Miyerkules? Oo, ti biyernes na. Ara. Sa kuon tani bala. Kasi nga sang isa di sako, no? Gani lang niya approve ay. Sila niya hindi. Ya, UR pa. UR pa lang ko, no? Gali. Oo, wala pa ang ER. Wow, sexy. Ayo di porma. Pati sexy na sa pa ba? Naglabay di sako, no? Sako niya. Naglabay siya ko, wow, sexy. Okay. Si Aksondore na. Kay mapuli na siya. Kay manindahan. Si Father Simbaw ga monitor gido? Ay, Father Simbaw, pas mayong hapon sa imo, Ati, okay ah. Doon sa gaya na siya gapon, bla mo? Sasagay ni sa Proaris sa Bacolod, Guro Subong ah. Para sa subong sa Bacolod? Rin sa Subong. Ay, kapirigoy kay Father Simbaw ba? Basi kung galing kayo daw ma-check pa to sa sang aircon niya, kayo daw sling daw na initan ako. Tinitog na sa imo nga gin-endorse. Very good, yun. Dapat ititugin siya kay dalo na ang ngalan ni Action Rex. Pandanan sa gay ni Sayagli ya. At to sa Subong galis pandanan. Sa Sagay? Okay. Monitor to sa. Bigwari sa Bacolod? Arid sa. To sa Sagay ah. Sa Sagay City? Ati mayo man kay bisan paano si Pads arak yapon sa ato niya Action Radyo pamati. Text man sa kun kaysa mag-monitor sa aton bisan paano magka-text sa hidlaw man ta kadaan siya. Gani man hidlaw man ta kay Pater kiti sa una sa arin di sa. Daw sa ginaperming hatag magkalipayan sa aton mo. Laban medyo layo na sa galing. Layo na sa Sagay na siya. Ari na sa daga pamasyar man isa sa Bacolod At imayo man bisan paano, kasi pagkamadapay man siya sa station Gani man? Sigurado ko makapi-kapi na diya. Laban. Sa station. Coffee Pansa may type ka lang pa sa makapapakulod ka, drop bike lang di sa Action Radio Nan. Minsay lang ko pansa. Ang plite kay Action Rex na pabalik mo. Kung napans di Action Rex, nagbalik mo sa Sagay nga plite. Pati plite dala sa. Nga to serbisyo publiko nang iman lang tututo ng serbisyo publiko. Gani man. Pati ang paplite ni Father Back and Forth, itiplihon tayo. May bit-bit mo na siya, may swerte. Alaban. Naman dapat. Hindi siya magbit-bit pa, balik kita mabit-bit ko. Ayo. Mga pagpamati kay Kagawad Jofred kay Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles. Aray sila. Very good kay aras lang ka pamati Action Rex. Kay Novi Magapan, Lia Morales Bereda, sa kay Alin Louie Himotia may lang pagpamati kay Lino Servando. Gataas ba? Anong gataas ni? Gataas gurong ilan. Gataas gurong dugo yay. Init ka na gani man marinig higan Talavera may lang pagpamati katagitin na rin init na Gani. Bukas si Magleo. Sino naman? Si Jomari. Sino? Si Jomari. Tila ba na yan? Okay, naka-short siya ka naka-tennis. Ito, daw mga basketball ba siya Pasundayag siguro timbrado pa. May pagani maskara street dance. May pagani maskara, may pa street dancing. Pasundayag ka na. Gani. May pasundayag ka pa. May pagani maskara. Pasundayag ka na sa street dancing competition. Pagkat ka doon kay masalain ka nga basura. Mga karga sa salakyan nila. Basi magabi ang IPM na.
Kag makonsidera ka nga ari ka sa madunot, no? Ay, Jumare ka, oo. Naglalabay-labay ka pa din, no? Pahigad, basi kung madalasa. Namo na tang tirada, no? Kwa ka subong ka riit sang panahon subong. Dada mo sang mga aksidente na subong sa mga dalanon ta. Gali. Oo, to halong-halong kita. Sige Tinanong nadakpan gid siya. Ate na ubos ki man Sa nag-surrender ya? Surrender nga, di man na mag-surrender. Dali kiti medyo nga porte man ang panikasog ni Police Captain Armelin Vargas. Ang hepe sa station number 3 di ginulat kit ang timpong paragin sa iya na naogid ang warrant o paresya ti may timbre dahil kay Captain Vargas ang kinapakita nyo nga nagpatay sa tong Parker Blah sang June 17 ara kapanago sa balay na kabalik-balik po din timing ang isa kahapon kay bit-bit sa station number 3 ni Captain Armin Vargas yung sining warrant of arrest sa kaso nga murder ati dakop sa wala sa kapalag aksyon na Rex amo ni sa ang suspect nga ginkilala sa sining nagpatay sa Parker mo ni suspect nga si Ramos Trabucom 30 anyos taga Purok Langis Barangay Panago siya ni Bali ang nagpatay nagtiro sa tong Parker nga ginkilala sa kay Brian Garrido nga pumuluyo man sa sabi ka lugar ti sang June 22 pa ini or June 17 pa ini natabo ang pagluthang Action Rex sa sulod mismo sang computeran sa among Purok Langis Barangay Panago sa DNT ang initial tropa pangusisa ni Police Captain Armelin Vargas ang pinakamotibo sito amo ang lansihan na transaksyon sa droga Action Rex. Yari si Captain Vargas ang sa sininga balita. Actually, gabi man siya kay Star Spinner sa Purok Langis. Kinulat lang namon na naog ang iya nga wala to mares. Sa dula man pero eventually kabalikin man sila. Anong background sa suspect ni Gary, ma'am? Sa previously may mga record siya sa Station 3 na kaso sa pagpangawat. Lately, ni Duway naman nakaagin siya kaso naman ito na-serve na niya sitip siya ka-standby dira sa Purok Langis. So, ining uliya mga warrant, ano ning kaso yun ni ma'am? Ang gilserve naman nga warrant siya mo na-file bilang kaso sa against sa Barker sa may City Mall na napatay sa mga nagliligad na pudat. Talagyo ba't pinadakpan yung siya po. At least, paano man nataga-hostisya, ma'am? Oo. At least na-serve na to ang hostisya nga nakadapat para sa ila. But siya ka ba malawag-lawag iba ng panago, inigli, ma'am? Pro palagyo? Nagbulan na, if I remember right, yung mga July na tabo, mga muna. So, close case rin ni ma'am? Oo, consider, naging man siya sa naligad na cleared. Kaya basta na-file na ang kaso, cleared na siya. So, subong nadakpan siya. So, pakatubango, naging niya ang kaso, naging file, batok sa iya. Murder. Action si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station number 3. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Pagbaro nag-report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? May lang pagpamati kay Rona Regida Traba dira sa Banwa sang Valladolid. Kay Rona Regida Traba, salamat gid kag sa mga listeners naton dira. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadis anay kita, no? Parang sigurado ini may kang tanan sa sining patong-patong kaso ang igapasaka sang kapulisan sa sunad sang Sagay, no? Karon nga adlaw batok sa nakapalagyob lang nga suspekto nga nakuhaan sang shabu kag mga armas luthang, no? Aton kwaon na ining balita upod kay Aksyon Roger Gotib, Aksyon Nelson Patinio, standbyan ay kwaon tada dugay-dugay ang balita mo gikan sa area sang Calatrava. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, patong-patong nga kaso ay kapasaka sa makatapos ng kapulisan sa sunod sa Sagay sa isa ka persona nga sa naingin sa bihag sang search warrant sa itong tinaligdan nga Lunes sang hapon kag iniiya ang nakapalagyo
Tungod sining pagka-recover sa mga droga kag armas gikan sa sining masyado kadanlog man nga suspect nga kilala kay Judith Fernandez E. Villasin alias Tatit. Ginakabig nga isa ka stable individual, 47 anyos sigidad, may asawa kag residente sa Pascual Street sa Purok 6, Barangay Poblasyon 1, Siyudad San Sagay. Sa panguna mismo ni Police Major Roberto Illape sa sining operation nga sa diin ang search warrant nga nag-alin mismo sa RTC Branch 73 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Reynald Puentebella among gin-serve sining kabahin sa sining druga bangod kay ini nga persona ang kun imo gani tagahata panan bala sa pagbakal o kun mag test buy ang kapulisan agod nga magpatigan sa bypass operation wala gagwa sa ila sining kabalay ko iduhol lang sa gate kung isa bata-bata ya lang ang iya sining nga ginasugo tungod sinete nag-decide ang kapulisan nga hindi na bypass ang paghimuon kundi mag secure na lang sa search warrant sa korte agod sundon ang iya sining nga puloy-an. Suro sa kay Police Major Roberto Illape Jr. sa interview sa aksyon. About some ating operatives na batugan niya. So, wala ka na check ng check with passage pag ang dito sa mga pero sa Rafael Lanig kasubong ginapatigay nga mapasaka ang kaso sa korte kag presentar ang mga na-recover 12 tanan ka sa sang Cebu nga sa diin ini ang nagabili sa mga 81,600 pesos kag ang isa ka unit sa caliber 45 nga Colt pistol, isa ka unit sa caliber 38 homemade revolver, isa ka unit sa caliber 22 Magnum revolver, may 3 ka mga magasin pa sa caliber 45 kag mayara ini nga 19 tanan ka mga live ammunition, may 2 ka mga bala pagid sa caliber 38 live ammunition ini, napulo ka mga live ammunition sa caliber 22 Magnum, na-recover man isa ka tuter, 7 ka mga lighter, isa ka gunting, isa ka improvised straw nga ginagamit sa pag-scoop sang druga agod nga ripakon. Kaya suro pa sa pahayag ni Police Major Roberto Illape, ulaton ang warrant of arrest kaga inisya sa gyapon ang ayamon agod nga kuhaon gid siya kag mapreso sa sini nga mga kaso sa pagbelar sa Republic Act 9165 sa 3 tanan ka seksyon ng Section 5 pagbaligya, Section 11 sa posisyon sa illegal drug, at Section 12 ang posisyon sa illegal drug paraphernalia, kalakip na ang Republic Act 10591 ang posisyon naman sa armas kag mga bala. Sa aton sini nga mga kaaksyon sa diin kaban sa aton sini nga probinsya kag kung ikaw mahilig magkape, ari ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga. Aksyon Roger Guti Bega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din aksyon na Roger Gotib, aksyon Nelson Patinio, standbayan ay kay Leda Yamagishi, no? Sa Tokyo, Japan. May lang pagpamati dira. Lida Yamagishi, no? Kay Janjan Vergara, pwede sira. Ipadala lang, ibutang lang dira. Kag kay Restituto, drugs chronic problem. Why? Gani man. Sige. Arianayho, life extension na vitamin D3, no? Ginarekomendar tagid ni sa inyo, supplementation para sa tanan. Ini ang dekalidad, matilog kag scientifically formulated nga sahi sang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA, no? Life extension na vitamin D3. Ang isa ka soft gel sini mayara sang unod nga
1,000 IU, no? Inipoten kag doctor prescribe and recommended nga sa isang vitamin D3. Life extension na vitamin D3 ang may 100% nga ginhimo sa USA kag ini ang the number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines, no? Life extension na vitamin D3 sarang ninyo mabakal sa mga suki ninyo nga mga botika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Kag dira sa GSC Ban Building, Lacson, Burgos, sining syudad sang Bacolod. May libre da nga konsultasyon Monday to Friday from 9 o'clock sa aga tubto blas 3 sa hapon. Life extension na vitamin D3. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan taring balita ni Akson Nelson Patinio, Mapakalatrava, San Carlos, Toboso, Anay Kita, no? Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga operasyon pagdakop sang nakabayular blas ang Presidential 1602 ginpatigayon sa San Carlos, Calatrava kag Toboso sang mga kapulisan. Ay perti man nga operasyon, no? Daw damo-damo gini siguro. Yari ang countdown sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex, sunod-sunod nga operasyon sang kapulisan batok sa illegal numbers game o kontak baylar sa PD 1602 ang ginpatigayon sang kwarpo sang kapulisan sa syudad sang San Carlos, Calatrava kag Subong man Toboso sang tinalikdan nga adlaw. Sa banwa sang Toboso, Action Rex, nagapatigayon sang operasyon ang mga kapulisan sa Sitio Carbon, Barangay San Isidro sa amo nga banwa kag nadakpan ang sospechado nga gikilala sa kay Wilmar La Orana, 35 anyos, may asawa, kag residente sa Sitio Aglulumot, Barangay San Jose sa Amuman, nga banwa. Nakuha sa iya sini posisyon kag control Action Rex ang high alay tipster, talishet, kag taya nga naglabot sa 151 pesos. Sa banwa naman sang Calatrava, Action Rex, dakop man si Jimbo Sigoya, 44 anyos, may asawa, kag residente sang Barangay Suba sa banwa sang Calatrava. Renanti Manayon, 48 anyos, sang Barangay Buena Vista. Patrocinio Riquiron, 57 anyos, sang Guadalupe, Ciudad sang San Carlos, sa Leon Aton, 39 anyos, sang Barangay 1 sa Ciudad man sang San Carlos. Ang mga suspetsado ang nagkaladakpan sa aktong nagahampang sang Caracross o Kunantog. Nakuha sa mga ini ang kapin sa 1,894,000 pesos nga taya sa hantog bato kag gingamit nga sa hampang, sinselyo nga ginagamit naman sa amo iyang hampang. Samtang sa bahin naman sa San Carlos, ang kapulisan na nagpatigayon man sang operasyon sa Margarita Village, Barangay 2 sa amo nga syudad. Kag nadakpan man sa akto ang mga sospetsado nga sanday Misael Villasencio, 43 anyos, kolektor sa pautang kag residente sang Sinya Street, San Julio Subdivision. Carlos Torino, 27 anyos, soltero, isa man ka construction worker, kag residente sang Margarita Village, Napoleon Sevilla, 58 anyos, may asawa kag isa ka tricycle driver. Residente naman sang Santa Filomena, Barangay 1, tanan sa syudad sang San Carlos. Nakuha sa mga sospetsado ang gingamit sa mga ini nga baraha, gingamit sa tungits, kalakip ang 773 pesos nga taya. Ang mga sospetsado karon Action Rex salin sa banwa sang Toboso, Calatrava kag San Carlos ang detinedo karon sa naglain-lain nga custodial facility sang kapulisan. Report gikan diri sa nauna nga distrito sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patinio. Tirahon ta na ang balita ni Akson VG posible 3 ka persona ho arestado sa banwa sang Pontevedra bangod sa illegal nga pagpanahor. Ay portino do. Bilog man nga Negros Occidental actually kampanya sa aton sining mga kapulisan. Sa detalye sining balita Akson VG.
aksyon na Rex arestado ang 3 ka mga persona matapos ini sila ang naaktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sang ginadumilian nga panahor, partikular na ining Tong Its kahapon nga adlaw Setyembre 6, 2022, takna alas 9:45 sang gabi sa may bahin sa Purok Kaingin, sakop sang Barangay 3, Banwa sang Pontevedra. Ginkilala ang mga nagkadakpan sanday Roy Agustin, 32 anyos, soltero, Jerry Castillo, 32 anyos, soltero, kag George Castillo, 40 anyos, kasado, kag lunsay residente tanan sang Purok Kaingin sa nasambit nga barangay. Ginpatigayon ang operasyon nga nagresulta sa pagdakop sang 3 ka mga persona sa pagpanguna ni Police Captain Romulo Hipilango V, ang hepe sang Pontevedra PNP. Na-recover gikan sa pagdakop sang mga sospek ang isa kaset sang baraha, kwarta nga nagadangat sa 225 pesos. Sa karon, aksyon Rex nakahunong sanday Agustin, Jerry kag George Castillo sa kustodiya sang Pontevedra Municipal Police Station kag mga pangatubang sa kaso angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal nga sugal. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible sa mga kaaksyon ta para mabuligan kamo ang constipation bala ninyo. Balukang constipation na muling... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano lang kuya, ako mahula. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at... Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa itong sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kanginan. Pasensya, ginang waita malabutan ang mga greetings ninyo, kagiban pang mga informasyon, mga kaaksyon. Nagagda na kita sa pagpangalagad sang aksyon, This is my life, no? Podkay aksyon, wal masugato ni gasunod na sa dili lamang madugay. Salamat gid ako ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.